Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nga pangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, voters registration sa syudad sang Bacolod nagbalik na. Ginaligara apat ka miyembro sa NPA na aresto sa banwa sang Moises Padilla. Sa balita nasyonal, Secretary Bello ginaduso ang pagpataas sa 70% sa kapasidad sang public transport. Grupo sa mga manunudlo nag-apelar sang load allowance sa DepEd. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 7, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang Mate, no? Karon nga adlaw, Miyerkules, October 7. Welcome once again sa atong Aksyon Balita Morning akong Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Maayong aga dira sa kay Gingging Arroyo. Good morning, Ging. Sa kay amigo na Ronnie Vega. Good morning, man. Suzette Lomeda. Ang akong classmate. Good morning. No, ang akong pakaisa si Kapitan Leopoldo Duran Jr. Good morning. Good morning, man, sa taga Antipolo, Pontevedra. Halin ni kay Maral Balatak, especially kuno sa ila ni Audrey, Sydney, kag Regina de Vinagracia, kag sa Barangay Estefania nga nagapamati nga si Cody de Vinagracia, no? Titing Angels, good morning Action Boy, Action Dorel. Good health lang sa inyo, no? Jonah Gion, Vanessa Mayo, ari na si Van. Good morning sa imo, Van. Sa kay Alex Fuentes, Tess Conters Vergara Sancho from Moises Padilla, bayang aga dira sa imo. Sa kay ari nang imo presidente maulanon nga aga kuno karon nga adlaw sa kay Dennis Richard Timor Roma. Maulanon guro sa ilato, no? Kay diri sa aton daw wala man no. Kagabi Action Boy nag-ulan. By the way, good morning Action Boy kag sa aton mga ka-action. Ibawi ka ba tiyag ulan gabi, ha? Gabi? Paano pa ko ba ng tulog ya? Wow, early pa pala ang ulan. Ano oras ng tulog? Yung mas early pa isa. May ulan man, matyaga ka, kuhaan ko man ang ulan. Perte ka baskog ulan gabi Action Boy dra sa may takuling. Basi sa panok ko depende ya. sa kuhaan kisa mo daw may tanto ya ulan, no? Depende guro Action Boy. May basketball ta karon la, siling ni Pres Dennis niya. She. Sinya muyong ta, wala plus. Ay kala. Wala ko nagatag plus ang ang kuhaan, ang Lakers. kailan na. Tiki nagdaw ang Miami mo sa game 3. So wala na sila naghatag. Tebalaan ta ni Karan Action Boy kung sino naman ang magadaog. Nakapaligo ako ba lahat? Inform ta lang kang nakapaligo ko. Self-odor ina. Di rin natin yung gisabla pagsulod mo din. No? Galing na padlupad ng mga. Oh my G. Anyway, din ka na to? Andri kay Dennis eh. Kay Dennis. Edward Alejano, good morning man sa imo. Kag kay Cory Vidaha dira sa Kuwait, of course. Always good ga monitor. Sige. Hindi na ko tumat. Kay Kate Grandia. Si Melanie Mondia mahinay pa.
The sons? Si Melanie, okay. Good morning, Ma'am Melanie. Cory Vidaha, dra sa may Kuwait, diba, Action Boy? Always kinaya. Nagapamati. Kaya, din ko to, Kate Postrano Grandia. Good morning sa taga Tumina, Kawayan. Family Postrano Granada from Muntinlupa City. Kay Miles Tarno Scott. Hello, good morning, Ka-Aksyon. Keep safe always. Ikaw man, ma'am. Kay Sally Auke de Sousa. Good AM, Aksyon na boy, and Aksyon Dorel, keep safe. Kay Dennis, super baskog diyang ulan, halinsang kaagakon until now. Ay, gali ka. Sige, keep safe, gidra dance. Adri sa aton, wala man yan, no? Pag-abot mo, wala. Kagabi lang diyang grabe man ang ulan. Kaya, Ters Vergara Sancho, good AM, Aksyon Dorel, Ka-Aksyon Boy. Happy Wednesday, kag maulanon nga adlaw, live from Moises Padilla. Maulanon good morning. Kay Michael June, P. Season. Good morning, Action Boy and Dorel. Keep safe sa family. Season. Palma, Sang Purok Brotherhood, Sumag. God bless, energy, go Lakers. May cheers na, Action Boy. Lakers ya. Yes. Kaya, ikaw ano kaya? Lakers eh. Lakers ka man. Lakers ko. Very good. Basta sa NBA gani, tandaan mo na basta basketball, final sa NBA, West di ko na iya. West Bisan ka sino gid, sa West, basta West di ko na iya. Oo. Nga how? Alin sa una, college pa lang kuya, West na kuya. Bongga. Kaya Vanessa Amasio, good morning, Ka-Aksyon. Kaya Wilma Cabarles, coffee, tako no subong, nga tatlo, Action Boy. Oo. Malakatagol sa Isabela ay. Mga pita to anay. Sige. Sa kay Kyle Heva, may agaman, Philip Isulat, good morning man. Kag kay Melvin Piñafiel, of course, good morning. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Balitang Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08 sa detalye na sa mga balita lokal. Nagbalik na ang voters registration sa Commission on Elections sa Comelec Bacolod karon nga bulan sa Oktubre. Madumduman ginsuspend ang voter registration sa gipatuman ang modified ECQ sa Bacolod tungod sa itong tialikdan nga Setyembre. Suro kay Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Zaril, Oktubre 1 sa nagumpisa sila baton sa mga nagparehistro. Ang Comelec Bacolod ang bukas sa adlaw sang Martes tubtob Sabado para sa voters registration. Umpisa alas 8 sang aga tubtob alas 3 sang hapon. Samna sirado naman sa adlaw sang Domingo kag Lunes. Tubtob sa isa kagatos ka mga tao ang makomodar sa Comelec Bacolod kada adlaw. Suno kay Saril, konjutay lang ang mga nagaparehistro sa karon. Kag iya dirigin ihemplo ang 55 ka registrants lamang sa sulod sang 3 ka adlaw sa Oktubre 1 tubtob 3. Nagpanundo man si Saril sa mga magaparehistro nga sundon ang no face shield, no face mask policy. Nagpasiguro man si Saril nga mag-comply ang lataratapan sa Bacolod Contact Tracing System o kung backtrack ordinance sang siyudad sang Bacolod. Yes, officially nag-resume kita last October 1. Nagbalik kita doon pagkatapos sa mga Japon, every Tuesday and Saturdays ta. Sunday wala, sirado. Actually, in terms of volume, mas gamay pag dyan. Isang previous kay ang total lang namun for 3 days is 55 lang kabilog registrar. Si Comelec Registrar, Attorney John Anthony Saril. Arestado ang 4 ka mga ginaligar miyembro sang New People's Army o NPA sa ginpatigan nga checkpoint sa gintingog nga puwersa sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army kag kapulisan sa Sitio Proper, Barangay Montilla, Banwas sang Moises Padilla. Ang markaladakpan ng ginkilala nga Sanday Giovanni Bohol alias Jojo, 25 anyos sang Barangay Bayabas, siyudad sang Danao, probinsya sang Cebu. Wilmar Pongase alias Rain, 25 anyos sang Barangay Poblacion 1, siyudad sang Dumaguete, Negros Oriental. Juani Obidas, 31 anyos, sang Sitio Banate, Barangay Makagahay, Banwas sang Moises Padilla. Kag Leol Trinidad, 31 anyos, sang Sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, siyudad sang Giolngan, Negros Oriental. Suno kay 3rd Infantry Division Internal Affairs Office
Army Major Senon Pancito III, nakabaton sa impormasyon ang militar angot sa presensya sa mga suspetsado, rason nga nagpahamtang sang checkpoint matapos ma-validate ang report. Nakitaan sang fiskal sang probable cause ang kaso nga gipasaka sang kapulisan batok sa apat ka magidalegar miyembro sang New People's Army nga natakpan na tiyalikdan nga semana sa barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla. Sunod kay 3rd Infantry Division Internal Affairs Office Army Major Senon Pancito III, nabato na nila ang kopya sang resolusyon nga ginpaparaog sang piskal sa ginpatigawan nga inquest proceedings. Kaso nga paglapas sa layi nga nagdumili sa pagupot sa illegal nga armas kag eksplosibo, ang una nga magkaso ginpasaka batok sanday Jovaner Bohol alias Jojo, 25 anyos ang barangay Bayabas, siyudad sang Danao sa probinsya sa Cebu. Wilmar Pongase alias Rain, 25 anyos sa edad sa barangay Poblasyon 1, siyudad sang Dumaguete, Negros Oriental. Juani Obidas, 31 anyos sa sitio Banate, barangay Magagahay, Banwa sang Moises Padilla, kag Liol Tren Trinidad sang sitio Banderahan, siyudad sang Gilholngan, Negros Oriental. Ginatunan sa karon sa motoridad kung mahimo man sila mapasakaan sang kaso may kangtanan sa pagkalakip sa mayni sa rebelde nga grupo. Ginbulgan ni 3rd Infantry Division Internal Affairs Office Army Major Senon Pancito III nga ang apat ka nakaladakpan sa checkpoint sang 62nd Infantry Battalion sa Banwa sang Moises Padilla, mga miyembro sa nagkalain-lain nga unit sa New People's Army o kon NPA. Sunod kay Pancito, si Bohol, ang miyembro sang Standatahang Unit Pampropaganda, Platoon CPP-NPA Central Negros Front 1, si Pongasi naman ang isa ka staff sa CPP-NPA NDF Legal Front Organization nga Farmers Development Center nga nakabase sa Cebu, kag kabahin man sang Kabataang Makabayan. Samtang padayon pa ang ilang investigasyon kay Obidas kag Trinidad. Nakuha sa apat ang isa kalibre 45 nga pistola, duha ka mga magazine kag kalibre 45 nga armas lutang, 12 ka mawala naglupok nga bala, apat ka 40mm M203 grenade launcher live ammunitions, mga personal nga gamit kag mga dokumento. Preso karon ang apat sa custodial facility sa Moises Padilla PNP. Samtang nagkuha naman nga resulta sa post-mortem examination sa bangkay ni Juliet Mercader nga may apat ka pila sa ulo kag liog. Sunod kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sa La Carlota PNP, posible nga duwa lang ang igo sa ulo ni Mercader apang ginisip man ang duwa nga pilas nga dira nagkuha ang bala. Gani nga nag-apat ang pilas ni. Dugang pa ni Guadalupe, wala ginpatay ang biktima sa lugar nga dira siya ginlubong. Sa din ng mga residente nga malapit sa lugar, wala nakabati isang lupok. Ginahulat man sa La Carlota PNP kung nagdesisyon ang pamilya sini sa Cebu, ipa-autopsy ang bangkay kung may baluan kung nahimuslan man ini. Malayo man ang posibilidad gin hold up ini bago diyara man ang iya personal nga gamit. Wala man ginadula ang kangtanan sini sa illegal nga droga, bangod ang banan sining napatay sa operasyon sa amuman nga aktibidad. Mas ginpabaskog pagid ang pagpatuman sa peace and order sa mga barangay kasunod nga himuon nga duha ka pulis ang iga-deploy upod ang mga barangay tanod. Sunod kay Police Regional Office ug PRO6 spokesperson, Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ini ang kabahin sa bayanihan nga programa sa Philippine National Police ug PNP ang patuman ang katawhayan. Dugang panimalong ang kapulisan nga na-assign sa nasambit nga barangay ang mga may trabaho nga hibaluon ang estado sang lugar agud hatagan sang pagtamod. Magluwas sa peace and order hatagan man sang dako nga konsentrasyon ang contact tracing sa coronavirus disease kag ang iban pa nga emerhensya. Nagapati ang PNP nga sa sining inisyatibo mas mapalapit man ang relasyon sa komunidad sa kapulisan. Sa Region 6, may 4,061 ka barangay nga halos tanan may pulis nga na-assign. Nibaluan ini ang gilayon ginmando ni PNP Chief General Camilo Cascolan o kon Camilo Cascolan sa idalom sang iya liderato. Samtang hindi pasugtan ni Bacolod PNP Director Colonel Manuel Placido ang mga korap nga pulis sa piyak sa nadiskubre nga kulang ang puwersa sa personnel para sa isa ka highly urbanized city. Ginpahayag ni Placido nga 43% lamang ang puwersa sang kapulisan, rason nga ginakabig sini nga isa ka dako nga hangkat kung paano i-utilize ang personnel sa tuyo nga mapabili ng kalinong kag katawhay subong man ang makasuguan kay iban pang trabaho sa otoridad. Sunod kay Placido, isa man ini sa rason kung nga hindi mga police non-commissioned officers ang nagapamuno sa iban nga mga police stations. Duha pa ni Placido, bangod sa ginapangatuban nga pandemya, hindi lang paglagat sa mga persona ang inatutukan sa kapulisan, kundi kalakipan sa trabaho o pag-trace sa mga tao nga mahimo positibo sa COVID-19.
Kag sa katapusan nga balita lokal, plano ni Bacolod PNP Director Colonel Manuel Placido nga i-backtrack ang mga kaso sang pinatsanay sa syudad, labi na mga ginatudlo kay Moan sang riding in tandem suspects. Sa press conference ni Placido bilang Bacolod PNP Director, ginpasiguro sini nga magatawhay ang syudad sa idalom sang iya pagpamuno. Nagalawom si Placido nga hindi na madugangan ang mabiktima sang pagpamatay diri sa syudad sang Bacolod. Suno pa kay Placido, dapat nga matapos na ang pareho nga sahay isang kaso kag mapasabat ang tanan nga may kahibuan sini. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size, just a says. Kag sa naman mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Sige, good morning sa kaibigo naton Roberto One Ball Gallo. Good morning, kid. Basketball naman kita subong para, no? Game 4 kita sa LA Lakers kag Miami Heat. Kyle Heva, may agaman, sa kay Jeffrey Paredes Yocon. Good morning. Kag kay Bravo Sierra Delta, Pinky Teruel, Ami Ambagan, watching live from Hinubaan, Negros Occidental. Felix Gangoso, good morning, Aksyon Radio, watching live from Cagayan. Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning man. Kay Sandra Baran, gaulan man di sa amon sa Pontevedra. Ay, oo, diregula sa southern parts ng Negros, gaulan. Trina Candelario, masunod mo? Trina Candelario, Ma Earl, Olive Prado Gargaritano, watching live from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Okay. Action boy, ang imo lang ang puding ara na sagwa. Puding, Gindolaw ni Bia Jonathan. Dili ka naglakat na siya. Gani, di naglakat na saya. Bi Action Dorel na kay gadali-dali siya kanong balik ko niya lang guro karon Action boy ah. Sige, thank you Gid John. Kaya di ka na to. Gracia Hareta Horvidalia. Good morning Action Radio Bacolod. Veronica Echauz. Good morning. Kaya Dennis hate ako no si Lebron. Di wow. Hi Dennis. Dapat actually hindi man ginabot. Tanga ka daw kadamo kaya sang daw kabugat sang buot sa Lebron James. Ambot sila na Nagligan nag-trash talk naman to sila ni Kwan. Oh, Dennis, life is short bala, don't hate people.
Di ba? Nag-trash talk ko sila ni Jimmy Butler. Gala. Oo, no? Ang pala sa Jimmy Ato, Butler marami- nga, you're in trouble. Na. Ito lang pagka sa score ni Jimmy Butler ka 40 points niya, you're in trouble. Yan nagbalos man lang ko, kay ginambalan niya mga kumiro. Pagbalik sa quarter, third quarter, nga nag-abansi ang Lakers sa balance ako ni LeBron James man nga, you're in trouble. Tigin nila. Yung balo sila, yung balik ko lang. Abo na siya nga best example sa give and take. Charot. Una. Sige, kaya Tita Kohana, Gacho, Peruelo, Action Boy, nagapamati man siya. Dra sa may Bago City. Kay RR Rehinio. Ano ni? Good morning mga ka-aksyon ay abaw gapalangakaak. Ang inyo. Gapangalakaa ka inyo pagpangalagad sa mga aga. Okay. Sa buro-buro alangilan. Galanto kami live upod si Lina Kagmingo Espigol. Ako si RR Rehinio. Salamat. Bongga. Thank you, Ged. Okay. Kaya Alyam Maginay Layage. Good morning, Action Radio Bacolod. God bless. Kay JR Pabalinas Panagiton. Good morning, Action. Idol Boy, Idol Dorel. Watching from Iroreco. Greet ko lang. Self niya kuno, happy birthday! Ay, happy birthday to you! Yes! JR Pabalinas Ikaw Panagiton. bulak ka Johnny, kanta-kanta na siya ka na may birthday mo. Ay, gala? Effort, gid siya ya. Abiyo ko na, may matian lo. Charot lang. Good Nasa morning, ikaw, Action ya? Man. Ikaw kaya, kita na ka mo na Action Eden, kakanta ka mo Happy birthday, happy man. birthday, Bain na lang to, ya. Ah. Wala rin. Kaya, Vistar Dance, good morning, mga ka-action. Tamya ko, Rogelio Vistar, Senior Vistar Family. Barangay po, Kinubaan, madamong salamat. Ay, good morning. Sige, halong gid ka mo dira sa Hinubaan. Kay Just Call Me, SG Hercito Garcia. Good morning, Action Radio Bacolod. Pa-shoutout Family Garcia sa Hinubaan. Watching from Salvacion, Hinubaan. Thank you. Good morning, good morning man sa Hinubaan gyapon sa kay Tatay Junior kag Nanay Netnet Hungko sang Talakagay Hinubaan. Amo na? Okay. Talaga. Talakagay. Talakagay. Hinubaan sa kay Junior kag Nanay Netnet Hungko. Halin sa kay Migota Eric Tenerife. Good sige. morning, Ged. Diana Perez, Action Boy, good morning. Kay Junjun Esteves, live watching from Binondo, Manila. Maulanon subong di sa Amon. Ulan mo to sa ila, Action Boy, sa Manila. Mga ka-action, tamyaw ko lang bata niya kuno nga si AJ Esteves. Kag sa iya, wasak siya lamay. Wasak. Samiliano Esteves. Sasaway na, Kag sa taga Mansablay, Isabela, Negros Occidental. Tamyaw ko da ang kapitan nila kuno nga mabuot si Captain Panoy Tolero kag sa nanay niya si Bebe Esteves. Salamat gid. You're welcome. Ang ibang karon naman Action Dorels, kita wala nga alang Dorels. Sige, sa alas 7 naman Action Boy. Pasensya gid sa wala na abta no. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25, detalya na sang mga balita nasyonal. Gininyo ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga pasakaan sa 70% ang ridership capacity sa pampubliko nga transportasyon. Suno kay Bello, nabudlayan na ang mga trabahante nga makasakay pakadto sa ilang trabaho kag papauli sila balay tungod limitado ang kapasidad sa mga pampubliko nga transportasyon bangod sa padayon nga pagpatuman sa isa ka metro nga distansya sa tunga sa mga pasahero.
Una na ginbuhinan sang Department of Transportation ang distansya sa mga pasahero apang ginpamatian ni Presidente Rodrigo Duterte ang hinyo sa naglain-lain nga sektor nga ipabilin ini sa isa ka metro para man sa kaluwasan sa mga pasahero. Samtang ginkalipay naman ni Belion Tikang sang DTI nga pagpahanugot sang 100% nga operasyon sa mga negosyo bangod suno sa iya makabalik na sa trabaho ang mga trabahante. Nag-apela ra isa grupo sang manunudlo sa Department of Education na kung DepEd nga tagan sila sa internet load allowance agod mapaganhagan ang ilang gasto sa online classes. Sudok kay Alliance of Concerned Teachers sa ACT Secretary General Raymond Basilio, ang mga manunudlo nagadoble pa sa pagtinguha para lamang maghimo ang online classes sa piyak sa kakulang sa suporta halin sa DepEd. Dugang pa ni Basilio na mensyonar sa DepEd nga mga eskwelahan pwede gamiton ang communications allowance para sa internet allowance sa mga manunudlo apang kinahanglan nga may official order nga nagamando sa school heads gipatuman ang pulisa. Palayag pa ni Basilio, hindi tanan nga eskwelahan ang may dako nga lokasyon nga pwede i-divert para sa internet allowance sang mga manunudlo. Ginaprubahan man sang Kamara sa ikaduha nga pagbasa ang ginadusong nga 2021 national budget. Na matapos ginaprubahan, temprano naman gintapos ang Kamara ang ilang sesyon agad maghatag ligwa sa ilang undas break. Mismo si House Speaker Alan Peter Cayetano ang nag-motion sa pagbabakod sa House Bill 7727 ukol ng 2021 General Appropriations Act. Suno kay Cayetano, ang motion na aprubahan sa ikaduha nga pagbasa ang national budget agad pamatud-an sa kontra sini sa pagka-speaker nga si Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga wala niya gina-hostage ang pondo. Ginatagan naman ang mga kongresista sa tubtob Nobyembre 5 para mapasa ang ilang mga amendments sa national budget. Magabalik naman ang sesyon sa Kamara sa Nobyembre 16. Gin-anunsyo ni Philippine Red Cross sa PRC Chairman kag Senator Richard Gordon nga ang humanitarian organization may masobra 1 milyon na nga COVID-19 test nga ginpatigayon. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Gordon nga ang PRC nakapatigayon sa 1,4,754 ka-test nga mga pinakataas sa bugos nga pungsod. Sa separado nga statement, ginpahayag ni Gordon nga ang PRC may preparasyon na sa pandemic kag sa kasubong nga disaster. Sa Enero 2019, ang PRC nakapatigayon sang training sa chemical, biological, radiologic, nuclear disasters kag plagues. Dugang pa akong plagues. Dugang pa ni Gordon gitutukan sa PRC ang preparasyon halin sang maglapta ang unang report angot sa virus. Ginratipikahan na sa Senado ang Bicameral Conference Committee report sa hagna nga naga-institutionalize ang alternative learning system. Si Senator Sherwin Gatchalian ang paggawa sa impormasyon matapos ginpahayag nga ang ratifikasyon sang Bicam report makabulig sa handom nga mabuligan ang milyones ka mga out-of-school youth nga may special cases kag may edad para matapos na ang ila basic education. Suno kay Gatchalian, ang pagpabakod sang ALS program may dako ini nga papel sa sektor sang edukasyon sa pagtingwa sa panahon subong sang COVID-19 crisis. Nagapanguna nga tuyo sang hagna nga mapabakod ang ALS Teachers Program pagi sa pagtugot sa DepEd sa konsultasyon man sa Department of Budget and Management kag Civil Service Commission para makahimo sang teaching positions ka mag-alokar sang nakaigo nga salary grades. Kag sa katapusan nga balita national, gindepensahan ni Vice Presidential Spokesman Barry Gutierrez ang manubo nga approval rating ni Vice President Leni Robredo sa damlaglang ginpagwa nga survey sang Pulse Asia. Suro kay Gutierrez, mahimo nga nagnubo ang trust ka approval rating ni Robredo sa ibang nga top officials apang iya nga tinutuyo nga magservice sa pumuluyo nagapabilin nga mabakod. Dugang pa ni Gutierrez, hindi isa kadako nga concern sa Office of the Vice President ay kaduha nga pagnubo sa rating ni Robredo. Si Robredo ang nakakuha sa approval rating nga 57% kag 50% naman ang iya nga trust rating. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Inyo ginmamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na kita sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,